Sa good vibes, ano bala ang sarang mo nga mahimo para sa imo amay? Isa ka 15 anyos nga solterito ang ginaaba ang iya amay adlaw-adlaw halin sa Murcia, Pabacolod. May report si Romeo Sobaldo. Alas 7 pa lang sang aga, nagahalina sa Barangay Buena Vista sa Banwa sa Murcia ang mag-amay nga Val kag Rex Valientes. Si Rex, ginbunag nga may polio, gani hindi makalakat. Gani ginaaba lang siya sang iya ikaduha nga anak nga si Val. Rekta na sila sa may dalan Burgos. Adlaw-adlaw, diri sila nagaplastar. Ginaabas ang 15 anyos nga si Val, ang iya amay nga 45 anyos nga si Rex, samtang nagapangayo-kayo sang limos sa mga salakyan nga naganilabay. Ulan kag init ang ila pangontra, pati na ang peligro sa dalanon kag virus pagid nga dala sa pandemic. Suno kay Val, kun adlaw, ini ang iya opisyo kag kun gabi naman, amo ang pagsabat niya sa iya mga module. Ikaw eskwela ka pa? Di paano ka eskwela? Subong? Nang ano mo dyan? Di, subong ka mo ni, kun adlaw. Tapos mo ni, Kung gabi sir eh, module sa. module naman. Pulaw naman sa. Wala ka sakit likod mo? Sakit na eh. Di, Kaya daw. para kay tatay. Oo eh. Sultero pa lang si Rex, amo niya ang iya nga source of income. Nakahibaluman siya nga hindi pwede ang iya ginahimo kasi idalom sang anti-mendicancy law, illegal ang paghatag sang limos. Ini para hindi magsalig ang mga nagapangalimos kag hindi magpadayon nga magtiner sa dalanon. Pero para kay Rex, kung hindi siya mga limos, wala man siya sa may makuhaan sang inugpakaon sa iya nga pamilya. Ang akon sir, do halos pa lang sir, may mo na ko daw, nakapoy mo ko. Do hindi na ko dami sila nga trabaho, kaya makapoy mo sa bata. Na nga, amo na ako ng servisyo. Oo. Pero kaway makumahin mo kung hindi ko mangayo. Halin las 8 sang aga, hasta na maghapon nga karga-karga ni Val sa iya nga likod ang iya amay. Masakit, makapoy, pero okay lang kuno. Nahangpan niya nga diri sila nagasalig. Nang adlaw mo sige na ba? Di pila ka oras nga mo na di. Alin sa agas, tama gapon. Di, kapoy? Kapoy man eh. Di, Kaya na eh. Mga nenebra ni papa mo. ano ka nakalawi? Kagababa kay papa mo di? Gaya pala na sa sir, 12 anyo sir, matama ka nito na ako. Subong 15. Tatlo ka tuig mo na din kinabrobra. So, na ikaw lang isa ka to di? So, una sir, pangalimos, sobra ko, harang ka sa downtown. Siling ni Rex, mauntat lang siya sa pagpakalimos kung may gamay siyang negosyo sa ilang lugar nga makatustos sa mga kinahanglanon nila sa pang-adlaw-adlaw kag kun makatapos sa pag-eskwela ang iya subang nga 18 anyos na sa karon. Ano lang ang chance nga makontat ka mo ni sa dalan? Kaya sir, kung nansansalan sir, nga makauntat ako sa dalan, kung may negosyo, kung sir nga daw, inang sibitan, kung sa tao, sir nga, daw may kuhaan lang kuya. Bisan tiyanggi-tiyanggi, no? Oo, sir. Kag kung makatapos na eskwela kabataan. Oo, makatapos na sir nga, kung mataglamatan, makaubra lang sila sir, nga makapahuay man po. Kung ginasaway sila sa dalanon, wala man sila sa may mahimo kundi magpahigad kag magpauli. Pero wala man sila nagaka-zero kung sa kada adlaw kay mayara gid sa mga motorista nga naghatag sang limos sa ila.